Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari na ang aton nga top stories of the day. Today, September 11, 2024. Posible ang magmatic eruption sa Bulkan Canlaon sa Vivos. Bagyo sa buwas sa Philippine Area of Responsibility. Posible magsunod sa PAR sa Biyernes sa adlaw. Mayor sa Silay City, nagalikan ng politika sa likod sa aligasyon sa korupsyon batok sa iya. Negros Power, nagpasalit na wala sang saka sa distribution charges sa sunod sa 5 katuig. Kad sa Good Vibes, mga entry sa Bacolod Film Festival sarang masaksiyan sa bubuwas ng adlaw, tututo sa Domingo. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bagyo sa guwas ang Philippine Area of Responsibility posible magsulod sa PAR sa Biyernes kaadlaw kag magadalas ang pag-ulan sa bugos nga Visayas. Isa na ka-tropical storm ang bagyo nga may international name nga Bebingka. Ang Bebingka gikan man sa isa ka delicacy sa Macau. As of 10 a.m. kaina, yaran na ini sa 1,825 kilometers east-northeast ang Eastern Visayas. May kabaskobon ini nga 85 kilometers per hour. Ginapaabot ka posible magsunod ini sa PAR sa Biyernes ang hapon o kun sa gabi. Bisan wala pa makasunod sa PAR, nagadala na ini karon sa pag-ulan sa Eastern Visayas. Sa subong, ginalantaw man nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas. Pero ginapabaskog sang bagyo ang hangin nga habagat. Sa buwas, ginapaabot man sa pag-asa nga magadala ini sa pag-ulan sa bilog nga Visayas, kag mas mabaskog pagid nga pag-ulan sa Biyernes kag Sabado nga adlaw. Kung magsulod na sa PAR ang bagyo, pagatawgon ini nga si Ferdy. Sa number 9, probinsya sa Negros Occidental, rank 1 sa bayan sang top-performing province in strengthening local government finances. Ang pagkilala gikan sa Bureau of Local Government Finance para sa 2023. Nanguna ang Negros Occidental sa mga top-performing provinces nga mayara sang 163.66% nga year-on-year growth. Nalakip sa mga performance indicator areas amo ang local source revenue, ratio sa local source revenue sa total current operating income. Year-on-year growth sa local source income kag total current operating expenditure per capita. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, mismo sa iyang State of the Province address, iya nga napatpat ang performance sa Office of the Provincial Treasurer, labi na sa bahin sa pagsaka sa local source revenue. Samtang ang Bacolod 5th naman sa top-performing cities, ginsiling ni Bacolod City Mayor Albi Benitez na 20.44% ang year-on-year growth sa local sources revenue sa syudad sa 2023. Sa number 8 naman, Vice Mayor Elcid Familiaran, dismayado sa LTFRB bangod wala sininatuman ang paghatag sa prangkisa sa mga traditional jeepney. Nagbiyahe papakadto sa Manila si Vice Mayor Elcid Familiaran para sa scheduled meeting nila sa LTFRB officials sa Lunes nga adlaw. O galing, dismayado siya kay magluwas nga wala si LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guadi sa meeting. Wala man sa mihura ang pagpadala nila sa resolution nga nagahingyo sa ahensya nga matagaan sa prangkisa kon bisan provisional authority ang mga nagabiyahe nga traditional jeepney sa Bacolod City. Ginpasalig sang tiglawas ang LTFRB nga sa Vice Alcalde nga diskusyonan ang ilang hingyo sa natalana nga board meeting sa Huwebes nga adlaw. Ang katapos ang traditional jeepney drivers and operators nga grupo ang makapila na kabeses nga nagpatuman sang silent protest sa LTFRB Regional Office sa Gudme Isuan sang franchise sa ilang kolorum nga depasahe nga mga jeep. Sa number 7 naman, mga katapos sa bantay dagat aging kasuhangan angot sa kamatayon sang mangingisda gikan sa Victoria City. Kaso nga murder ginpasaka batok sa 4 ka mga katapos sa bantay dagat nga nagtiro kag nakapatay sa isa ka mananagat nga taga Victoria City. Sunod sa kay Police Major Ian Makatangay, ang PIO sa Cebu Police Provincial Office,
Nakatipon sa mabakod nga ebidensya ang PNP batok sa apat sa ila kung apat ka mga katapos ang bantay dagat nga silang sa likod sa kamatayon sa mangingisda nga si Rex de la Cruz. Sunod pa kay makatangay, ginpasaka na ang kaso sa Danao Regional Trial Court kag ilang ginahulat ang desisyon sa korte. Apang ang mga akusado ang mag-file sa motion for reconsideration. Nagagwa man sa investigasyon nga may transaksyon sa kapitan sang fishing boat ang mga katapos ang bantay dagat. Apang ginaligar may nagluntad nga komosyon nga nagresulta sa pagpaniro. Setyembre 3, sang gintiro sang bantay dagat ang anom ka mga mangingisda nga taga Victorias kag isa sa ila ang napatay. Sa number 6 naman, Isla sang Panay ang gideklarar naman nga yara sa state of stable internal peace and security. Isa ini sa gintalakay sa Regional Peace and Order Council nga ginpatigayon sa Bacolod sini nga adlaw Miyerkules. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga amo ang chairperson sang RPOC. Ang rekomendasyon kasunod man sa pag-neutralize sa mga key leaders sa rebelding NPA sa isla. Damlag pa, nadeklara na ang Negros Occidental sa idalom sang State of Stable Internal Peace and Security. Ginpasarman kaina sang RPOC ang resolusyon nga nagahaylo sa mga local government units nga wala pa sang ordinansa nga magpasar sang pag-require sa mga establishmento komersyal, lakip na financial institutions, kag iban pa nga mga talatapan sa pagpahamtang sang CCTV santo sa DILG Memorandum Circular angot sa pag-maintain sang peace and order sa piyakabahin. Magahiyo pa ang Department of the Interior and Local Government Region 6 ang guidance gikan sa National Office angot sa RPOC Western Visayas Transition karon nga mayara na sang Negros Island Region. Ang Negros Occidental kabahin na sang NIR. Ang RPOC Western Visayas ang ginapamunuan sa gihapon ni Governor Lacson. Neutralizing key leaders of the CDFA in Panay. So the Philippine Army feels it is time now to declare Panay as SIPS or Stable Internal Peace and Security. May resolusyon kamutugog no sa LGUs na kinariglas ng mga pastoryunan so may CCTV siya. Actually, there's some na lang. I think there's some na, especially sa Negros Occidental. So, i-remind lang namin yung mga LGUs na wala pa sa ordinance with regards to CCTV for business establishment, banks, financial institutions. Sa number 5, yara sa 16,000 ka mga senior citizens ang posible makabato na sa ilang social pension sa Bacolod City sumugod sa madason nga tuig. Ginsugura na sa Bacolod LGU ang pag-release ang unang tranche para sa tig 6,000 pesos nga social pension sa masobra 8,000 ka mga senior citizen beneficiaries. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, pamunod sa Committee on Senior Citizen nga napaiway ang pagpila pa sa mga beneficiaries bangod na tugyan na sa mga kabaranggayan ang pagpatuman sa payout system. Plano sa Bacolod LGU nga mapaagi sa 65 million pesos proposed budget, malabot ang 10,000 ka mga social pension beneficiaries. Magluwas sa syudad, ang DSWD ang mayara man sa dugang pagid nga kapin sa 6,000 ka mga beneficiaryo sang social pension sa Bacolod City. Hopefully, by next year, gitaasan na ni Mayor ang budget number for social pension from 50 million to 65 million. So, mga dugang pagkikita beneficiaries by next year. Ngayon na validate kita nga 27,000. Buot silimon, buhi, nagka-target sa aton sa syudad sa mga different barangays. Kag sa number 4 naman, ginaduso nga congressional inquiry angot sa 1.4 billion pesos nga loan agreement sang Silay City. Ginakabig nga political harassment ni Silay City Mayor Judith Gallego. Sa privilege speech ni Negros Occidental 3rd District Caretaker Congressman Stephen Paduano, ginuso niya sa Kongreso ang pagpatigayon sa congressional inquiry. May angot sa iya ginakabig nga anomalous nga 1.3 billion pesos nga loan agreement sa tunga sang Silay City LGU kag Land Bank of the Philippines kag Development Bank of the Philippines. May kantanan ini sa construction sang Silay City Government Center, Silay City Public Market, City College kag City Coliseum.
Nalakip sa ginakwestiyon sa kongresista ang hindi pagsunod sa procurement process kag ang pagkaayo sa merkado pati na ang pag-transfer sa mga vendor sa ginakabig heritage site nga wala sa approval halin sa National Historical Commission. Para kay sila City Mayor Judith Gallego, politically motivated kag makabig harassment ang ginaduso nga congressional inquiry. Kinapanginwala sa alkalde ang ginaligar korupsyon sa nasuguran ng mga development projects paagi sa loan agreement. Nakahanda ang alkalde nga sabto ng mga aligasyon sa proper forum. Kaya may ikuha na sa ato nga political harassment na kaya bangod nga pakadto ng kwan, pakadto naman ang filing of candidacy pag muna nagalapit ng eleksyon. Wala lang, iti okay lang yung isa ko. Yang iti kasabton ko na ako ano man yung ilaya nga ano sa ako, aligar na nilaya. Basta kami away isang naimudra yung violation. Sa number 3 naman, Negros Power nagpasalig nga wala sa pagsaka sa distribution charges sa idalom sa ginapatuman nga 5-year plan para sa ilang rehabilitation kag modernization. May report si Nico Delfin. Sa pagsinapulukod sa mga opisyales sa mga LGU nga nasakpan sa distribution area sa Negros Power, ginpatpat ni Negros Electric and Power Corporation President Ruel Castro ang ginasuguran karon nga 5-year rehabilitation and modernization plan. Sa gintala nga kapin 2.1 billion pesos, kay uhon kag i-develop sang Negros Power ang napulo ka mga feeders nga halos over capacity na, agud masiguro nga mapahagan-hagan ang brownout kag mas mapasanyog ang serbisyo sang distribution utility. Ako, this is a commitment I gave to the province, to Mayor, that we will maximize whatever renewable we can without sacrificing definitely reliability, without sacrificing price. Nalakip sa planong target nga mapanubo ang average 12.58% systems lost, mapalabot ang supply sang kuryente sa masobra 21,000 pa ka mga pamalay sa mga sityo, agud magsaka man sa 300,000 ang member consumers. Sa tunga sa ginapatuman nga tikang, ginpasalig ni Castro nga wala sing ipatuman nga saka sa baleran sang kuryente, sa bahin sang distribution, supply and metering charges nga ginasukot sang Negros Power sa sulod sang 2 ka tuig. The no increase is in the DSM because that is the only thing that we have control over. Pagdating sa generation, well, again, I mean, as you've learned in the seminars that we've given, we don't have any control when it comes to the generation. So I cannot give the assurance for the generating plants. But for the DSM, which is the one that we charge, there won't be any increase. Tungod sini, ginapaabot ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang dalayon nga pagnubo pa sang balayran sa kuryente kung masiguro sang distribution utility ang pag-execute sang rehab kag development plan. May roadmap sila. So, ang plano, that's why I said, no, the plan, katahom sa plano, is really on how they will now execute. And one of that is to produce a net effect na cheaper rates sa atong consumer. And the only way to do that is to reduce, hindi lang siguro, it's not just generation cost, but also systems lost. So, duwa ka areas, if they do their homework and assignment well, no, they will have enough leeway, no, to increase their rates, but ang net effect sa consumer mas nubo. Satisfied ang alkalde sa nanging response ang Negros Power ilabi na sa panawagan sang member consumers kag sang katapos ang business sector. Ang electric utility firm nagpasaligman nga ipaiway anay nila ang mga scheduled power interruption para sa pagkaayos ng mga electric feeders kag clearing operation, agud masiguro nga tayuyon ang supply sang kuryente sa natalana nga Mascara Festival sa Bacolod sa Oktubre. Nico Delfin para sa DJcast Negros. Kadto naman kita sa kanlaon update sa number 2. Ginabisuhan sa karon ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang mga LGU nga magpatuman sa mga tikang angot sa mga ginapagawa nga advisory sa aktibidades sa Bulkan Kanlaon. Sunod sa kay Governor Lacson, sa karon hindi pa man kinahanglan ipatuman ang forced evacuation sa tunga sang na-record nga increased volcanic tectonic activity sang bulkan kasubong man ang pagsaka sang sulfur dioxide degassing. Damlag pa.
Sunod sa iya, ang 4-kilometer permanent danger zone ang napamutangan na sang demarcation kag signages agud tumapatod sang mga pumuluyo ang mga lugar nga ginadumilian. Ang Department of Environment and Natural Resources sa idalom sang Office of the Protected Area Superintendent ang napagwaman sang advisory sa mga LGU nga maghanda sang evacuation area para sa mga kasapatan. Ang talatapan sa Community Environment and Natural Resources Office ang ginahingyo nga mag-monitor kag mag-coordinate sa mga wildlife permittees bahin sa status ng ilang mga wildlife kag maghanda man sang area para sa wildlife rescue in kaso nga kinahanglan. Ginasulit sang paso nga ang mga activities nga ginadumilian sa sulod sang 4 to 6 kilometer danger zone lakip na ang tanan nga mga ecotourism sites sakop sang MKNP. Sunod sa kay Lacson, dapat ang tanan maid-id ang pag-monitor kag padayon nga maglaom nga magkalma na ang bulkan. I think we should be alarmed. We're just continue to hope na it will simmer down. Really the local government units now will have to make some decisions now. Based also on the information we're getting about Montcalm Road. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Kung mahinali nga paghabok sa idalom nga porsyon sa Bulkan Kanlaon, posible ipasaka ini sa Alert Level 3. Samtang Fivox, nagapandam naman nga posible naman ang magmatic eruption sa Bulkan Kanlaon. Yaring report. Sa kahapon, nag-record sa pinakamataas nga sulfur dioxide emission sa Bulkan Kanlaon, 9,985 katonelada. Nakarecord man na bulkan sang 337 ka mga volcanic quakes. Sunod sa kay Marie Andilin Quintia, ang resident volcanologist sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga nakabase sa La Carlota City. Kung may hinali nga pagsaka pagid sa ground deformation sa bulkan, may mo na nila ipasaka sa Alert Level 3 ang Bulkan Kanlaon. Bot silingon, mas palapara na gid ang permanent danger zone halin sa 4 kilometers pakadto sa 6 kilometers. Kumbaga ginagulat lang natin subong sir no nga abrupt change sa ground deformation naton, so that means nga may naga-intrude nga may magmatic intrusion na may nagasaka nga magma. Sa subong, nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 2 ang bulkan humalin sa maglupok inisang June 3 sining nga tuig. But silingon, hindi kalmado ang bulkan. Dugang panikintia, posible man sa karon ang magmatic eruption sa bulkan kung ang pagbugas inisang lava. Pero posible man nga wala sang may matabo nga paglupok. Humalin sang 1960s, wala sang may na-record nga pagbugas ang lava gikan sa Kanlaon. Yes sir, no, pwede kita mag-expect nga asang magmatic eruption. Kay tungod sa ang mga unrest nga amon ni sir, although nang syempre bago man siya sa amon sir no kay sa monitoring naton sa Kanlaon never pa man kita nakapag-raise pa sa Alert Level 3. Humalin sa nagligad ya gabi, isa nakabatsyag ang mga pumuluyo sa mga barangay sa Canlaon City, Negros Oriental, sang pagtayog. Gani may mga ginpang-evacuate ng mga pumuluyo nga nagatiner sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone. Subong nga adlaw, pareho nga suspendido anay ang klase sa Canlaon City kag La Castellana. May 4 man ka mga barangay sa La Carlota nga nagsuspend man sang klase. Sa La Castellana, nagsapol kahapon na nagkalainain nga mga government agencies. Ginahandaan nga daan ang himuon nga evacuation in kaso nga maglupok liwat ang bulkan. Ang mga relief goods para sa evacuees ginapreparar naman. May mandatory evacuation. So yes, may kita nga mandatory nga within sa 4 kilometer, and then ang mga residents nga sila ni harap sila gyapon sa may evacuation center sa Masulog na more than 2 months nang sila. Ragyapon ka pabilin, sila man agyapon. May report kapag usbong sang baho sang sulfur dioxide sa Bago kag La Carlota City sa mga barangay nga malapit sa bulkan. Paandam sa Fivox, hugot nga sundon nga hindi pagpatiniran ang 4-kilometer permanent danger zone. Hindi man pwede makapalupad sang mga aircraft malapit sa bulkan. Kung may matabo nga asphalt, tabunan ang ilong kagbaba sang basa nga tela, kag padayon nga mag-monitor sa mga balita, parte sa aktibidad sang bulkan.
Kag sa aton nga good vibes, ang mga entries para sa pinakauna nga Bacolod Film Festival sarang na masaksihan sumugod buwas, tubtob sa Sunday. Kag arin pinakanami nga balita, ang mabakal sa mga tiket, pwede magdaog sang iPhone 15 o kung 100,000 pesos nga cash. Sa 200 pesos mo, sarang mo na malantaw ang 5 tanan ka mga entries sa pinakauna nga Bacolod Film Festival. Ang ini nga mga short films ang himo sa mga Bacolod noon, kag ang screening magasugod na sa buwas nga adlaw, kag tubtub sa Domingo. May napulo tanan ka mga pelikula nga entries para sa film festival, ang Flower a Day, Aninaw, Blind Date, Chicken Inasal, Globe, Laragway sa Karon, Manukan Country, Puli na di Ditchy Leslie, ang pwesto ni Pistong kag The Mansion. Kag sa mga mabakal sa tickets, may 5 ka mga sarang mapilian nga magdaog sang iPhone 15 kag 3 ang sarang magdaog sang tig 100,000 pesos. Again, 5 ang madaog sang iPhone 15 kag 3 ang magdaog sang tig 100,000 pesos kada isa. Nakalantaw ka na sa pelikula sa Bacolod noon, pwede ka pa magdaog sa paraffle. Pwede mabakal ang tickets sa Bacolod City Government Lobby, kag Ayala Malls Capital Central, kag SM City Bacolod. Shout out anay sa aton nga mga naga-live nga naga-comment sa aton nga newscast, si Lindol Sunyo maayong hapon Negros hambal ni Lindol, si Rems Peñado maayong hapon Digikas Negros kag sa tanan-tanan. Mayari pa kita din nakita kagina nga naghambal naman si Veronica Donggalio praying that God will intervene and prevent harm in Jesus name. Yes indeed, ma'am. Kagamo itong top 10 stories of the day diri sa Negros Island region. Ako si Romeo Subaldo, tubtub sa buwas, mayong hapon.